14 ka mga barangay sa Bacolod City na apektuhan sang pagbaha, tugas ang mamunog nga pag-ulan sa Sabado sang hapon. Yaring balita nga atong gintutukan. Sa iniya video, nga kuha sa barangay Handumanan, makita ang pagkabalaka sa matagbalay matapos ginsulod sang tubig baha ang ilapulian. Pati mga ido wala man nakaluwa sa baha tugas ang mamunog nga pag-ulan sa Bacolod City pasado las 5 sang Sabado sang hapon. Nagtaas man ang tubig sa Bakyas, Mansilingan. Una naging reklamo sa mga pumuluyo ang pagbaral kag pagpahamtang sang pader sa isa ka construction company sa lugar nga ginapahayag ginatunaan sang pagbaha. Sa barangay Sumag, gintinguhaan sa mga residente nga masalbar ang mga hinumtanan nga baboy. 66 sanan ka mga persona ang nag-evacuate sa gym. Di kung magtudo-tudo tubig, ili sumukid, abrihan pagit ang dama-abi, kag sukutaon sang tao balin sa baybay. So hindi nagiguro maintindihan kung ano matabo dito sa barangay Sumag. Sa report sa Bacolod City RRMO, 14 ka mga barangay na apektuhan sa pagbaha lakip ng Vista Alegre, Takuling, Mansilingan, Banago, Bata, Mandalagan, Sumag, Tangub, Alhis, Montevisa ug Pahanukoy kung sa din may duha pa ka persona nga na-injure. 774 ka mga individual ang apektado. Nakita naman sa after tapos yung baha. Kamo sin drainage system na clogged with basura. Ang downtown Bacolod wala man makaluwas. Sa tunga sa kakugmat nga dala sa baha, pila ka mga persona ang ginpilit na lang alingawon ng ilang kaugalingon, pinaagi sa pagsaot sa baha. Samtang sa La Carlota City, padayon ang search and rescue operation sa 5 katuig nga bata nga naanod sa Nahalin River sa Barangay La Granja. Ginapahayag nga una nga nagtabok sa suba ang Iloy isang bata bit-bit ang 2 katuig sini nga manghod. Ginbilin sa Iloy si Mary Rose sa bato apang pagbalikid sini, ginaanod na sa mabaskog nga daludo sang tubig ang bata. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.